Sa number 3, 32 ka empleyado sang GSO Bacolod ginausisa angot sa ginpeke nga mga payslip. Sa incident report nga ginapadala ni Hilda Luisma, ang City General Services Officer sa Bacolod, ginpahayag sini ang posibilidad nga may nagamit sang ginamanipular nga payslips agud maka-loan sa GSIS. Ginpasakaan sang 32 ka mga empleyado ang amount sang ginabato nila nga sweldo para maka-loan. Ang among report na baton kag na-endorso sa Office of the City Administrator sang Nobyembre 13, 2025 para sa mas madalom nga investigasyon. Sa inisyal nga pagpangusisa, ginpangabay kag ginmanduan sa opisina sa City Legal Office nga i-submit ang certified true copies sang tanan nga GSIS loan documents. Lakip na ang loan applications kag payslips nga ginpresent sang natungdan nga mga empleyado. Ang mga dokumento ang ginahimo subo nga basehan sa pag-usisa sa posible nga irregularidad sa sulod sang GSO. Nagapadaan ng investigasyon samtang ginahulat ang kumpleto nga set sang dokumento gikan sa HRMO kag iban pa nga kaupod nga opisina. Ang syudad nagpasiguro nga isa-isa nga lantawon ang records agud masiguro ang integridad kag transparency sa proseso sang loan application sang mga empleyado. When we are saying some mass falsification, it is not only one, not only two, but 32 ka payslip, ka loan applications, no, kag certification of net pay. Baling natabo sinada, gin falsify nila ang net pay bla nila. Gin doktor nila ang ila payslip, kag gin padakuan nila ang take home pay nila.